Dakog ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, Ganit may daog ka. K5, dakog ka, ilogo mo promo! Magpamati pirmi sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag hindi na paglisua ang imo radyo. Kay kung madakpan ka sang amon grupo, pwede ka makabaton sang mga papremyo. Kung ikaw ang madakpan nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, instant nga makabaton ka sang isa ka coupon. Kag hindi lang ina, kung may maipakita kapagid nga mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, MyTC, DTX Coffee Mix kag iban pa, pwede ka makakuha sang hasta 5 ka coupon. Bantayan sa aton live programs ang pag-raffle namon sang inyo mga coupon kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan kag masabat mo ang amon tawag, daog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag kag kung hindi mo masabat, magagabot kami liwat sang lain naman nga pangalan. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay kag dikto mo himuon ang paglogo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ilogo mo! Ilogo mo! Ilogo mo! Ilogo mo! Pinaagi sa dice, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka pa sang consolation prize nga DTX Coffee Mix. Wala sang pirde kay sigurado may matagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampiyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5, dakog ka, ilogo mo promo! K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Ito ang bagong tunog, broadcasting live from the City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide, netwide. 24 oras. Ang radyo kampiyon sa serbisyo. K5 News FM. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud! Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. More kulitan! More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na. Mapalapsag bata lang ito tipalan matanggot na yan! Ang sayang-saya, no? Game pasadya para tanan nga. Lumogit yan! Ladies and gentlemen, we welcome Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud! Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan! Laugh Out Loud. Laugh out loud! Ay, tsaka! Macho Kulit. Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Laugh out loud! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Sige na, let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang kaaway, boy. Mic check, pasok na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. Laugh out loud, sige na, let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya,
na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip tayo, laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. I'll laugh out loud, sige na let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa Quitay News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang aaway boy. From Iloilo hanggang buong Pinas, mga listeners natin walang makakalas. Kwento, jokes, music non-stop. With Macho Kulit, we're always on top. A laugh out loud, let the party ignite. DJ Macho Kulit, the star of the night. Sa radyo natin, walang lungkot, just fun. Laugh out loud, yeah, we're number one. Tawanan Kulitan. More fun. Macho Kulit. Kampiyon. You're looking into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga K5, good evening! Thursday edition sa ating programa subong mga K5. Kamusta naman kamudira? Kamusta naman ang aton nga kagabihon sa mga gabi? May mga area subong nga na medyo gatrutalithi. May mga area subong diri sa syudad sang Iloilo nga medyo malamig-lamig. May mga area mga medyo maginuot. Sana all maginuot. Pero kung paandaron ng aircon, kupo-kupo naman. Mga K5 Thursday edition, liwat sa aton nga programa. Was Friday na? Oh, basta Friday na yung ganing ikakaran-karan. Kina mga estudyante, lagaw-lagaw. Siyempre, mumula na nga area or mumula na nga day ang ilang free time on Saturday. Well, mga K5 naton, Macho Kulit, ha? Baang kasadya lang sa aton ng mga palaabuton ng mga aktibidades. O halin sa January, o halin sa December, Christmas. Pagkadto January naman, Dinagyang Festival. Pagka February, Hearts Day naman. Pagka March, Marcha naman. Pagka April naman, Holy Week. Pagka May, Summer Vacation naman. Ito kasadya lang, no? Budo ka dasig sang aton nga tinion. Dugay-dugay Disyembre naman. Dugay-dugay January na naman. Grabe, gen. Well, sa mga K5 naton, nga nagapulo-tulutambay na sa inyo balaya. May ayan nga gabi sa inyo, tamyahon tanay. Mga nanay kag tatay naton sa sulod sang balay. Nga nagapulo pahuway, no? Especially nagi kay Nanay Nenfa. Nga nagapamati subong sa aton, mayang gabi Nanay Nenfa. Kay Tatay Mimi. Kag sa mga friends naton dira, especially pagit sa mga Salarda family. Nga nagapamati subong sa aton, maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan. Good evening man sa mga friends naton diri sa may molo. Nga nagapulo pongko tulutambay sa Tubang Plaza. Why kita da? Suwabe And especially pagin sa mga friends naton diri sa may Leon. Mati sila subong sa atong program. Good evening mga taga Leon. Maayad-ayad nga gabi sa inyo. Doon na miss ko man ang tawag mula nga hiking sa una. Namduman ko sang bata pa ko mga K5. Nagkadto kami sa may Leon Bubon tama. Doon kataas kit para sa ako kasi syempre bata pa no. And then sa una mga gabi, itong gabi alas 9 yung why niya tao sa gwa. Tulog na mga tao subong niya. Alas 9 tiguluwa pa sang tao. 9:30 to 12 now. Tiguluwa pa na sang tao. Di enjoy the party. Amo na mga K5 Well, sa mga friendship pagid naton nga kadamo sa mga aktibidades subong sa syudad sang Iloilo.
Ginatamiyaw taman mga friends naton gali diri sa may Muhon. Na nagapamatiman subong sa aton mga taga Muhon mayong gabi. Kamusta ang taga Muhon? Mga kapulisan naton nga naga-roving subong sa syudad kag probinsya sang Iloilo. May dayan nga gabi sa inyo tanan-tanan. Especially pagit sa mga friends naton taga Sara. Mayong gabi. Mga taga Sara naton nga mga friends Thank you so much kids sa pagtutok nyo sa K5 News FM. Especially pagit sa mga friends man naton nga mga mahilig mang utang. Hindi ka balo magbalalayat. Amo na ang problema naton. Mahala utang-utang. Utang, miga-miga, bayad, away-away. Sa dumahamot ka lang bala mga K5. At siyempre, ikaw mismo yung ginautangan, do ikaw pa yung nahuya, yaya. Di ba la? Do nahuya ka pa ya. Mahuya ka manukot. Imagine mo na mautang-utang ka tapos why kay mo yung gali yung inugbayad? Ay nano. Mabudlay na iyay-yay-yay-yay. Ay zaz. Mga K5 naton, kadamo subong sa ginatawag naton mga Christmas party. Disyembre Grabe no? Sa December ganyan, damo ginag-Christmas party. Happy birthday, December 11, 2025. Happy birthday sa kay Jurin. Jurin, happy birthday sa imo. Di subong bala mga K5, iban Christmas party nila subong. Iba niya buwas. Amo niya sa K5 this coming December 23. Bongga-bongga giniguro mo. Birahan naton kakaon mga K5 ang aton nga party. Para nga hindi ka man hindi ka man maperde. Di ba la? Diba yung isa mga hambal nga sige sa palaabuton nga Christmas party. Dapat damu-damuon kung gininom. Para nga magpuli ka bala, nagkakulukamang ka bala. Mga taga San Jose Antique at sa K5 News FM San Jose, good evening. Diriman sa Bacolod City, Negros Occidental Oriental. Nakatutok man sa K5 News FM Philippines. Sa Opad Yumat, Chocolate. Dami ang tabangan mga friends natin diri sa may Alibhon. Gimaras, nakatutok man sa mga natin sa K5 News FM Philippines. Especially pag sa mga friends natin ka Sir Dolphy sa barbecuehan sa Delgado. Nakatutok din sa K5 News FM. Good morning, good evening sa mga friends natin. Yan nagmamati subong sa ibang nga lugar. Sa Amerika, sa Australia, Germany. Nakatutok sa K5 News FM. Sa tanan naton nga mga friends nga nakabato na sang gift subong nga Disyembre. Ano bala ang nabaton mo nga gift? Nami bala ina. Okay, sa mag-Christmas party, kamo mga K5, ang inyong alamutan, 2,535 or ang inyong gift giving is 500. Kung isa baklan ka lang imo, tag 100 pesos. Ay. Dapat siya fair, man. Hindi nga. Ayan ba? Akon ganiya gin-wish ko diyo sa K5. Ang ako niya Noche Buena lang May pang Noche Buena lang ko, ayos na ko na. May salad. Mula na ako niya, suwabe na ko na. Salad, tapos may pangkaon lang bala para suwabe lang. Amo nang pinakanami lagi niya mga K5. Para at least bala, enjoy ang tanan. Ay karon mangayo naman ko bayo, hindi man kaigo uro sa akon. Mapangayo ko sang short o di largo, hindi man kaigo sa amon. Mabudlay. Mas mayon na lang pakayuon ko ang pangluto na lang sa sulod sang balay para nga makakaon ng tanan. Di ba la? Ba nila siling nga, ano imo, sir, i-wish? Pang salad lang, pang Noche Buena, Ayos na ko na. Kamu na ganun mga K5 natin. Ang Christmas is fast approaching. Malapit na lang. Lapit na lang gid mga K5, 14 days na lang. Nasadya ni.
Kamay pa this year, mga ka-K5 sa Jahonta nga aton nga Christmas, kag New Year. Kamay pa i-pray tayo sa Ginoo nga aton nga 2026 mag-enjoy. Fruitful, wala problema, wala kinasuhay, wala suyaay, wala inaway, kundi kupanay lamang lang para sadya-sadya ang tanan kag magbinusong-busong. Delan tuwan sumong ha. Start working like Molly. Kaya mo sa kabataan naton mga ka-K5 na nagalagaw kag nagarambol. Tungod ba lang sa inom-inom, oy! Ahaw 200 bit-bit nyo mapatay ka mo. Nara pa akong isang nag-share di sa akon ba lang. Yung chocolate ko, sino pa ito nagpasakop ko na mo parang hambog. Ay ko rin. Amo na ang mabudlay mga ka-K5. Yaramiyaw naman si Ma'am Bings PSJ sa aton mga taxi patrollers nga nagapamati sumong sa aton. Live man kita kay Machocolate nga page. DJ Machocolate nga page. Live man kita da kung di ko mabasahan ang inyong comments. Dira ka mo comment. Iwas ka rin damo nga comments kung isa naga-spam siya. Sana all ang spam ginakaon na lang na. Amit man speaking of spam. Well, mga ka-K5, di pagkalipati mag-inom sa produkto ni Doc Ramil Oy. Number 1 naton nga i-recommend ko gid sa inyo. Kung kamo nagkakapi-kapi, dira sang wala malang pulos nga kape, i-DTX Coffee Mix yun na. Makakape ka na naka-detox ka pa. Kasi ang DTX Coffee Mix, mga ka-K5, may chia seed ina siya. Di ko medyo chabit-chabi ikaw kag damo ka kolesterol sa imong lawas. Tinluan na siya. So, testingin nyo mag-inom sa DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Amo nang pinakanamit nga kape ni Doc Ramil Itang-on. Kung ikaw naman medyo mataas ang mga sugar, hindi pagkalipati ha, nga mag-inom sa DTX 500. Parisan mo naman sa Mighty C, vitamin C na ma-alkaline. Listingin nyo para suwabe. Good evening, list natin nga mga friends sa patrol na tundra sa K5 News of M nga nagalibot-libot sila subong. Ang aton nga mga field reporters ng K5 News of M. Wala man untat sa paglibot, wala man untat sa pagkuha sa mga balita, bypass operations. Everyday gina. Well, pa music kita na mga ka-K5. We'll be right back. More music, more fun. All your favorite radio stations, the number 1 K5 News FM. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
Ako na pinangalaki ng kape sa tango. Bisan noon muna naway ka pa nakakamahaw sa agad yung magkapto si Putsan. At siyempre, may araman sa may isip. Sigot ka. Tapor, gabi ka mga tulog ka na ito, ha? Hindi ka naman tulog ka na. 1, 2, 3, go! Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Gabi. Wow! Gabi! lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may nilindo, wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kinala mo atong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagbati mo, yaya. Ang jit-jit na yaman. Ready? Iluwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho!
Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila na, guwapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, naisip po naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dunisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. 322. Katangan si Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka lang alam, ha? Mga batong na paginsang, Pisos! Nakalay water. Ay, nakadlaw siya. Nice water. Mga piso ganyan ihata, nakadlaw siya. may tagpiso pa na water sa mga. Aray. Awan. Udak tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. 200! Lupat pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Tumakapoy niya how? 300! Na pagdating mo sa nagbong ako ano? 400! Kami? Tutuwa. 500! Lipay mga sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa aking 5 years again? Okay. Liwatondang hambang naton hep okay lang pero ang yambata K5 News FM. Ang K5 duwang ka palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Nanay kasi mag-promote ang nasa. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka ng yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalong. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang itaon sa Hepepurable sa lingon ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaon
Ang pinaka-nubo, sinunod 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pa-shoot pa! Oh, dili ka sa nagkaya, punta nga kayo! Dali lang. Babang ulo dapat para wala daya. Oo. Lunggo, ano tayo? Kapalong lunggo? Sino maglogo? Si Papa! Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo! Ikaw lang daw, mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala ka lipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos na sana ako na sa kayo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah! Sige, ano ba ang bago sa may 5% syempre kay Doc Ramiro? Maraming salamat. Sige, lipay na lang ba? Hindi ka na pagkanta, punin na to! Wala na ta! Ano bang bago kay Jack? Madamogit nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Wow, may puso. K5 News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. You're looking into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Mga K5 naton, maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan-tanan. Kamusta naman ang mga friends naton nga nagatutok subong, maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan-tanan. Thursday edition sa aton nga programa, December 11, 2025. 14 days na lang, Christmas na! Grabe, Christmas na dugay-dugay pa. Well, sa mga K5 naton, nga nag-tututok na sa aton. Damiyaw naton, anay si Ma'am Belen Valencia, nga nagpamati subong sa aton. Good evening sa imo, Ma'am Belen. Especially pagin sa mga friends naton, kay Sir Nolly Estrelio, nga nagpamati, nakatutok man sa aton, Sir Nolly. Thank you so much man sa friends naton. Diri sa may Leyte, nakatutok man sa aton sa K5 News FM Philippines. Kay Mayor Jade, nga nagpamati man subong sa aton. Good evening everyone. At amyaw kumandagali si Troy, nga nagpamati subong sa aton. Salamat gid. Especially nagid sa aton nga mga friends nga nagpamati sa aton nga programa. Maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan-tanan Western Visayas. Tamiyaw ko man si Jay Kiangko, si Ronnie, si Fes, nga nagpamati sa buong zaton. Good evening. How are you? Kamusta ka muda? Tamiyaw ko man dagali ang mga friends naton diri sa may La Paz, nakadistiro.
Adistiro Rovliol ni. Mayang gabi sa inyo. Mayang gabi sa inyo. Thank you so much, kid. Tamiyaw ko man, mga friends naton diri sa Poblacion South, Oton. Nakatutok man sa K5 News FM Philippines. Madamo, gid, nga salamat sa inyo, tanan-tanan, nga pagsuporta. Bantayan nyo mga ka-K5 this coming December 27, ha? Maumpisa nga itong show, 5 p.m. para sa events nila sa Pototan, no? Live, SB Night Show 2025. Grabe nga ito na nga amigo na. Ka-K5 Reyes Pea Umalay, mayang gabi sa inyo. Nantanan-tanan nga SB na. Si SB Paulo, si SB Kirk, si SB JR, si SB Donabel, si SB Mark, si SB Paning, si SB Neil, kag si SB Ray. Grabe. Ngayong gabi sa inyo. Sa aton nga Vice Mayor da sa Municipality of Pototan. Bantayan ha, D1VXN mga K5 mag-perform dira. Newest P-pop group, duo ni sila. Bagong ginapakilala sa Pilipinas. Kagbantayan man D1VXN ha, and Iconics PH. Bantayan nyo da sa Municipality of Pototan mga K5. Ano pag ginahulat ninyo? Kanto na kamudaan this coming December 27, 2025. Bantayan nyo na. Para mas bongga pa ito. And sa mga friends man naton, yung nagpamati sa bongsa naton, maayad-ayad, nga gabi sa inyo tanan-tanan. Well, subong gabi mga K5, tawag na kamo diya sa 0995-398-4633. Kung gusto nyo mag-istorya kay Macho Colette, mga chika-chika, tawag ka mo din sa akon sa 0995-398-4633 para sadya ang atong programa sa mon. Para nga enjoy kita. Amo gimanaya kon enjoy kita permi. Para sulusadya lang, no? Kami taman mga friends naton. Diri sa may Lapas. Gamati sila subong sa aton. Good evening mga taga Lapas dira. Maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan-tanan. Ay, grabe, mga taga Lapas. Mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Tamiyaw ko man si Jeje. Ganagamati subong sa aton. Good evening, Jeje. Thank you so much. Sa inyo tanan-tanan da. Ilalagay may caller kita sa line number 2. I-check natin aton linya, Bem. Hello, good evening. Ay, napatay. I-check tanay. Ara na ka K5 Andre. Siguro wala na dasok ang aton nga cord subong nga. Dali lang gid ha, dali lang gid. I-check naton subong ang linya. Wow. Ari na. Hello, mayong gabi. Hello, good evening. Yes, hello, good evening. Ayan, good evening. How are you? I'm fine. Oh, you're fine. Ha? Taga diin ikaw palang. Ano ngalan mo, liwat? Si Marimar. Mo Marimar. Wow. Kasi nang unagid ang ngalan mo yung Marimar ba? Nagalan to ka Marimar sa una, ha? Oo, ma-chocolate. Ito, what? Ay, mayo kay ti at least nagalantaw ka sa Marimar. Amo nang uso sa una? Oo, ma-chocolate sang time ginamon. Oo, malantaw ka Marimar. Once makalantaw ka sa Marimar, amo nang pinaka the best. Tapos ang tanang nga tao nagapalanago na. Diba? Yes, ma-chocolate. Amo na yan. Alright. Patamyawon ta ka na before mag chika-chika sa mga gabi. Sige, tamyaw. Ginatamyaw ko lang kali ang akon mga friends dira. Si Jenna, si Jeline, si Allen, tapos si Nanette. Amo lang na ma-chocolate. Amo lang na imo nga ipatamyaw. Amo lang na sumong ipatamyaw mo. Oo, karon naman iba. Alright. Sige. Well, guwapa. May chika-chika kita blanay bala. Ti ano ang plano mo sa buong this coming this coming what you call this? Christmas?
kaon ng matchocolate kay damo man di mga Christmas party nga alatinan. Wow. Amo gimana ako magano ikaw. Dali lang dapat ang kuha na music ko blasang do Christmas songs pero do para suabe man. Tiday subong ano ang inyong ginabisi-bisihan sa inyong lugar. Diri ako matchocolate sa akon nga Changi May Changi ka? Yes, matchocolate. Wow, grabe Ano kasi Changi na a mini grocery siya day? Yes, matchocolate. Wow, manggarano. Manggarano ito gidya day? Sige Anyway, ayun naman, wala nagalibot ang internet ni namon man. Sige lang. Sige bali may Changi ikaw. Sa taga-diin ikaw palang gaaw? Taga Balabago Haro, matchocolate. Taga Balabago. Start working like Grabe ba? Alright, Inday. Sa Changi nyo, damo mo nagapangutang, Oo, matchocolate. Kay lantawa, balan mayo lang mag-utang-utang, pero magbayad ka ni matchocolate, ay kabudlay. So, amo na sa Changi, amo ng sakit sang Changi, day. Kung nagapautang ka, ikaw pang ayawan, sukot, kagi ka na nahaw? Oo, matchocolate, kadamo, nakabeses, damo, di ka utang sa akon, pero baydan nila daw, tunga sa bulan, tunga sa Sakit-sakit ba? Okay, so gidi ko bisang pinaka the worst mo gibinaagyan ding may ginaway ka man. Sige di ko be. Ang bala matchocolate basta taga diri man sa amon di ko lang pag-mention sige taga-adta ka tayo maparang nga ang imo nga hibubunot. Maano mo man pabati uman sa ilaw. Sige be. Ang hambal ko bala nga last ko na lang siya tani nga hindi ko na siya palang pagpautangon matchocolate kay abi ko mabakal siya. Nagbakal siya na panguwa sa mga kung ano-ano na panghambala sa akon amuni mo to. Wala ko gali kabalo yang utangon niya gali kay abi ko baklong kay hambalya mabakal mo. Tapos amo na to day matchocolate kay ginpautang ko na lang kay tungod na pang ko naman mo na pang compute balati amo to ginatag ko na lang sa bako last ko na lang ni nga pautang sa imo. Tapos pag to matchocolate daw pilahan ka adlaw ang balabaydan ko buwas ay dasod adlaw kay maka maka sa akon nga maka-renew ko sa akon nga asa. Bale aduga sa gali nagarenew siya. Nagautang ending siguro. Tapos. Tiamba ko sa iya, sige tango basta baydan mo maka kuwan ka tawag sinigan mo tawag na nila, hindi ko nakabalo. Basta ma-renew na ko. Tapos. Amo to dayon matchocolate daw nag-abot na sa adlaw nga muna bala nga release na guro sang ilang nga kwarta. Gin sukot ko sa matchocolate pakatuan ko sa sakon ngay na blouse. Babae na ko lalaki mo na blouse. Ang babae matchocolate. Tapos anong bal niya? Ang balance niya katuan ko lang to sa tindahan sang sang tita mo. Amo to dayon matchocolate bo asa maghapon matchocolate abi mo lagi siya nag-abot sa akong tindahan kinatuan ko to sa ila balay. Damo kaday kami nga duwa sabtanay kami do siya pa nagwa. Ano ginutang niya sa imo dayhaw? Damo matchocolate may bugas, may uling, may mga sardinas, Boy, hindi ka kabayad sa kay nangulam sa imo nang utang sa hindi ka kabayad? Amo na gani matchocolate nami lang mangutang pero magbayad gani tiga-tiga sukton. Amo na mabudlay di ko kisa nga gapautang ka bala. Tapos nang imong intention maayo kati ang nila mabayad sila pagkatapos hindi man gali. Pero ano ginutang niya sa imo day? Ang mga basic needs malang nila matchocolate mga sa sulod balay mga mantika, mga habon. Di sino nag-utang siya, manggusang nung pasugo, yan lang Sa akin na pasugo, sa bata, matchocolate, kung isa saya, man mga nablos. Yung mga pila utang, yung naglabot sa pila, day? Ang subong last nga utang, matchocolate daw, nasa 3,500. Di dako na naiya, day? Bugas matchocolate mo, makabala, 25 kilos, so tango, natihan 1,000 plus, na nga. Ang bugas? Di kang ipautang mo, pero kilalahay man ka mo. Oo, matchocolate kay taga-diri man ng samon mo, daw tiga-ulo, git siya sukton niya. Pero dirasa nyo, di ba, damo mo na Changi sa inyo, day? Oo, matchocolate. Kung utang siya, dirasa sa imo mo utang, pero mabakal sa iban. Oo, matchocolate kung utang, diri sa akon, pero kung bakal gani, ginawa nila pangalihit kay dito, mabakal sa punta.
Dapat siligon gali kung utang dira sa imo. Oo. Tapos kung bakal sa piyak. Oo, ma-chocolate. Ay, kalain mo na yaman. O, pagkatapos, pag sukma mo sa iya, anong hambal niya? Sinya, baydan ka man daw, hindi ka kahulatan. Bakit ang imutugan buwas sa hapon? Buwas aga, buwas hapon? Oo. Tingin kantuan mo gito sa ilabalay, day? Oo, ma-chocolate kay hambal sa nablos ko, daw siya pat anak ko no maisog. Aba? Grabe. Maila kayo kung pakantuan mo na sinablos mo, isang hambal nga, wala di si tita, hambal ya. Amo lang na ma-chocolate pero kay timingan kay aragid sa hindi sa kabalikan. Hisubong na bayaran niya, wala pa. Ay, asa subong ma-chocolate, wala pa. Kasi malapot pa na sa Christmas, day. Ay, Oo, managoro. Sa Japon. Basi malapot pa na sa Christmas, day. Oh, grabe, no? O, tapos, may isa ka pag inisugit sa ako, may ara pagida nga pala utang pagida. Ay, oo, ma-chocolate Ay, wala gidya guro. Ano naman ang ginutang ina sa imo? Ang, ma-chocolate, ang mga, ganin, mga sari-sari store, ma-chocolate. Sari-sari store? What do you mean sari-sari store man? I mean, ma-chocolate, mga sari-sari, may noodles, may mga gata. Mo sari-sari store. Diba pa tindog sa gali sari-sari store? Pila subong ang... Pangutang niya sa akot, puros mga... Di pila subong imo nga noodles, day? Dusina ma-chocolate. Dusina? Kapaluto man ka mo. Kung kisa ma-chocolate Di pila na iya kung luto, be? Ang 17 pesos ma-chocolate. 17. Hindi naman nagili. Tapos kapoy ka mabaluto, no? Oo. Pila lang imo ginansya, 7 pesos lang. Pila lang sa S. Oo. 5 lang ka piso, gali. O, tapos ano ginambal mo sa iya? Tapos ano paged? Amo na yan, bako kung hindi mo kuya pagbaydan niya, pakapitan ka na lang ka. Ay, tingnan ka pa utang ka na, dahil bala mo, budlay sila, soktor. Ay, kung isa bala ma-chocolate kita, tawag bala nga maluoy ka man sa sigmo ka pariyo. Ay, sa bagay. Sa ikaw pa maluoy, kaya kaluluoy. Tapos kung giver ka, ang imong natagaan niya, wala man niya labot sa imo, dahil sa wala man sila ya. O mga ilim nun, damo man nag-utang sa imo. Oo, ma-chocolate Bow! Di tapos, kaginiday ka mag-25 dahil ti Christmas daan. Amo na kaya tawag ma-chocolate nga best in utang. No way! Ay, ang bot na lang yan. Pero wala kaya kagi nag-abot sa point dahil nga as ingag inawagi ka mo dahil nga dumatampaanay na ka mo dahil. May aragin niya ma-chocolate isa kumanto nga manugutang daw. Na dumugay, kami ito yung ma-chocolate yan. Ay, ba? Naman, oras niya nagdumugay ka mo. Siyempre ma-chocolate, inunahan niya ko mo do. Like, dugin buyayaw ya ka una. Oo, ma-chocolate, tapos ya buhok ko. Ginganit. Ginganit, kung di balos mo kuya ma-chocolate, sakit mo. Di, nalabot ka ba sa kapitan? Oo, ma-chocolate Uso pa nang lisabong dumugay, day? Oo, ma-chocolate yung bahay pagani bayo. Grabe naman na inyo, ya. Di sa sunod, day, parang lesson mo, hindi ka na lang magpautang. Amo na lang na ang best way mo nga obrahon mo, hindi ka magpautang. Mga blacklisted na sila sa akon ma-chocolate. Subong do, wala mo na. Do, ginapabayaan mo na. Sa abagi mandaan, nabi kung anon mo. Utangan ko ma-chocolate, wala utang, subong buwas lang. Oh, na-check ko na, wala utang, subong. Buwas lang. Buwas lang. Amo nang nami. Wala utang subong, buwas lang. Di mo na day ang importante pala day, kasi nakabulig ka man sa isig mo kapariyo, sa problema lang da. Eti wala man sila yung galing wala man sila yung kaluoy sa imo. Gani, ma-chocolate. Oh. Di, maluoy ka pa na sa ila, kaya sila ka ni mismo, ay kakaluoy sa imo. May ma-chocolate, hindi na Di mano ka pa, biday? Siyempre, madayunon ko lang Japon Changi ko, kaya mo man lang ninigabulig man sa amo. Oh, nagabuhi sa inyo mo lang gina, no? Di ba nga, sa kadlab, pila may binta mo, day? Depende man ma-chocolate kung kisa, basta mahina man kung kisa, may haraman time nga do, ano man dahog
Amo na mabudlay kung isa day padahog-dahog na lang ang pangabuhi naton day. Pero importante yan day sige-sige ang imong nga business. Di ba la? Sige-sige ang imong nga pagbulig sa isig mo kapariyo. Mabudlay daan kung isa day nga bala, ikaw mismo nagabulig. Pero wala sila labot sa inyo. Wala sila pa kaya lamat chocolate makautang na sila wala. Tapos. Correct. Kapin pag ginabladay kung isa aday nga kwarta day ka pang utang mada sila simo kwarta. Oo, mat chocolate kung isa may kinanglan ko for example may mga sila may mga balon sa kabataan. Oo, may mga parcel sila mat chocolate. Ay pa. Pati parcel ka pang utang pagit. Oo, mat chocolate kasi syempre mahapit sa Tianggin wala sila nagbayad sa parcel. Di mas manami siguro da imo da ibutang mo da. Ang patarang nga parcel, bladay. Kung may mautang sa imo, pasakaan mo tag 5 ka pesos Kung hindi ko nisagay ba chocolate 20, kaya ginapasaka ko ay sobra-sobra man sila kadugay magbayad. Ay parcel nila, sila nagabalalakal, tapos hindi sila magbalalaya sa imo da? Oo, chocolate yung for example, baydan ko parcel nila. Kung may nagbayad sila chocolate, ako paghatag ko man sa parcel nila Tapos? Hindi ko pagitaan nila kung isa pagi chocolate kay inang parcel na, kung isa kinang lanon gid nila. Kitaan nila pagi. Pero you know that, day, sige lang sa pilakadlaw, day buligan, kaya sa Ginoo, day. Imagine mo na, balay ikaw na ginautangan, ikaw pagaliya ang malain. Pero importante, day nagabulig ka. Amo lang na, hindi mo na guro sala kung magbulig ka, day, di ba lang? Hindi man chocolate, apay kung isa sobra-sobra, nagit sila yan. Amo lang na galing, sobra-sobra lang, do wala sila pakialam sa ilang isikapariyo. Babayaan lang nila, no? Oo, bayaan lang nila din utang nila, limtanay na lang dayon. Oo. Pero may ara gina nag-utang sa imo dahil until now wala gid kabayad pila nakabulan tinuig. Tinuig na chocolate wala, may ara gid na chocolate Hindi ko lang pag-mention. I-mention na. Basi mo yan sa chocolate. Ano no? Basi mo yan. May nag-PM din sa ako, no? Ma-chocolate, nakarelate ako sa imo nga caller. Kay balaan mo sa una, mga ka-K5, amuman ko na ginhulaman ako sang tupad balay namon until na wala kabayad. Oy, aba, perte. Imagine mo na, Day? Day? Yes, ma-chocolate. Imagine mo na, grabe, no? Oo, ma-chocolate Ay, sus, nga mo na man. Nami, una-una, nami utang-utang, nami, pero kung by danay, away-away na dayon. Oo, amo na ang problema. Miga, away-away, sukot. Miga, utang-utang, may chocolate. Miga, utang, amiga. Migahay ka mo kung utang-utang. Miga, utang, miga-miga. Sukot, away-away, naamo na. Amo na gali pa budlay, gali day. Pero sige lang ang importante day, i-go lang Kay time welcome niya ma-progress. Pila na ka-years imo Tianggi, ha? 3 years na ma-chocolate. Ati! Okay na nagali, Ibang ganito, walang kabulan, puto. Ano pinakadamo mo da nga baligya, ha? Ang ilim nun, ma-chocolate kag mga kwan gidya mga sulod balay. Mo lang na. Ilim nun ka, sulod balay lang. Oo, ma-chocolate. Ay, suwabe. Huwag ka nagkabaligya sa mga folding bed. Ma-chocolate. Grabe ba? Sabi ko, amo lang na. Happy birthday sa mga friends natin yung nagatutok man subong Tapos, ano pagidayon palangga? Tapos may haran ako sa chocolate nga gapaload bala sakon gapajika. Ang balon ni ambalan kana nila nga i-send lang anay kay baydan ko dayon. Tapos once nga ma-send mo na chocolate, ay hambal na pwede karon lang. Ay. Sa Gcash pagitan ng tanan na lang utangan ka. Di amo nila ni dayo karon after naton istorya ni chocolate. Tanan nga may mga utang sumahon mo. Di ko maglabot na 20 mil ang ilang utang.
matamato mo sa sukot kung hindi ka na magpautang liwat. Kaya basi mapurdoy ka pa baladay, mabudlay na ako mapurdoy ka. Di ba la? At chocolate. Mabudlay, mapurdoy, day mo. Hindi ilang-ulango, day. Sabi mo kung maputo ka, day, ikaw lang gid ang may kaproblema sa imo panguna-huna. Masakit ang imo nga olo. Sakto, ba chocolate? Eh, di siyempre ang laki mo pa utang tapos nagaliya. Kontrahon ka man. Ikaw pamalain, hindi pa manami, hindi ba la? Ay, sis. Dapat obrahon mo na, day. I-ignore sila, day. Di sa mga pakaisahan mo, may nag-aulo utang-utang man. May ara man chocolate eh. Oh, tapos? Dugay-dugay man baydan. Do, maaway ka man na yan, tis niya baydan. Amo pag inuusa mga pamilya mo, mga kusa ang nagaguba sa imo, no? Oo, mabudlay? Sabi nila, do, may palulos kasi mo nga, na tiyanggi. O, di ba la? Grabe, gen. Hindi lango-lango. Pero, you know what, day? Ang basa Ginoo, ang nagapaubos ka no ipataason niya. Ipaubos ka lang, anay, subong. Oo, chocolate eh. Ako man lang nanay mo ko, perme. Ay, para suwabe. Ano mahambal mo sa mga tao nga pala utang na sa imo? May shout out ka? Shout out lang na sa mga manugutang da na ako na. Palihog, bayad man pag may time. Ay, nako. Okay, wala ka na tamyamon, day? Wala naman, chocolate. Alright. Salamat, Gidaya. Thank you so much sa iyong pagtawa. Well, mga K5 naton. Magabalik si Matt Chocolate. Only here to your favorite radio stations, K5 News FM. K5 News FM. Pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Lee. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5
kang mahinay man. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakop na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager ng K5 News FM. News FM, ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. You're looking to your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Mga K5, maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan-tanan. Third part sa ating program subon. Kamusta ka mo da? Kamusta naman mga Iloy kay amay naton? Nga nagatutok subong sa atong program. Thank you so much. Mga fathers, damo mo. Sa mga call center agent naton nga nag-aubra na subong, good evening sa inyo ma'am and sir. More blessings sa inyo ka December na. Kabay pa dako ang bonus nga mag-aabot sa inyo. Claim it! So mga gabi mga K5, third part sa ating program sa Laugh Out Loud Thursday edition. Wow, grabe ha.
December 11, 2025. Ready na ba lang tanan? Kamusta na ang tanan-tanan? Luzon, Visayas, and Mindanao. Nakatutok din sa K5 News FM Philippines. Sa Jahonta ni. Well, sa mga K5 naton, tamyaw ko dagali ang friends naton diri sa may Altachera Village. Nagpamati man subong sa atong program. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Batayan nyo na kami mga K5 this coming December 27 sa Municipality of Pototan. Bulubantayan nyo na kami mga K5. At siyempre, mga K5, enjoyon nato ni ang atong programa subong. Dali lang yun i-check ko to ano yung lang ako niya announcement. This coming December 27, bantayan ang 1VXN. Bantayan nyo na mga K5 ang 1VXN mga K5, bantayan nyo dira. Tapos kag ang Iconics PH. Bulubantayan nyo da. Kasi siyempre, mag-perform sila dira sa may Iwan sa Municipality of Pototan. Pero damo mo da tagas nga Pototan ang tawag sa ilaman. Damo mo da taas, no, diba? Amiyaw kuman mga friends naton diri sa may Antique Binirayan sa K5 News of FM Antique. Good evening sa inyo. How are you? Kamusta ka mo dira? Na-miss ko ni Matt Chocolate ba? Sa mga K5 naton kung gusto nyo gali mag-invite sa mga events, no? I-contact ko din si Matt Chocolate sa akong FB page, DJ Matt Chocolate. Kaya nag-supply kita sa mga celebrities and artists. Diba, bongget? Dami yung taman, mga friends naton diri sa may Benedicto Haro nga always naka-tune in sa ating program. Hello, gali kay Sandy. Diin, pwede ka no maka-arkila videoki. Nami maguro mag-arkila ka videokihan, no? Tapos pabira-biraho mo sila kanta na. Tanan nga kanta, pakantahon nyo sila. Hello kay J Hans, nga nagmamati sumong sa aton. Making an income from your own talent is a different type of flex. Yun, tama yun! Diba? Lain naman na yung style kung nang imo yung talento ang ginagamit mo. Kung may talent ka mga K5, hindi pagkahuya. Getting paid for what I'm born to do, different flex yan. Grabe. Hambal nila gani ka ng mga K5, kung may attitude ikaw, kung may attitude problem ka, kung kisa mo na makahatag sa problema sa imo, dapat halong gid. Halong gid. Happy birthday, gali sa akong kilala. Nga Mayor Richard Garin, happy birthday! At kay Honorable Congressman Janet L. Garin, happy birthday! Sa mga friends naton dira, happy birthday! Hello, magali kay Jay. Nga nagpamati. Ari naman mga K5 na to, no? Dusi ka mga barangay official kag duwa ka Iloilo City Hall employees nga ginpasakan sang kaso sa Office of the Ombudsman sang DSWD. Bira-birahin nyo na! Ay, doon mga kaluluoy ni man. Nagigipang sakaan ka mo kaso lang tawan nyo bala, mabudlay. Grabe, ho. Mga K5, no? Tiba na yung tuutoy ni Kadlaw. Tiba na pinangakig man ni. Pero sige lang, Tamiyaw kumangali si Richen, si Glide Glomatico. Yan nagpamati subong sa aton. Good evening sa inyo da. Hello mga sa friends naton diri sa may Benedicto Haro, especially kay Arman. Yan nagpamati subong sa aton, especially kay Roy. How are you, Roy? Roy, your bone.
Si Roy. Thank you so much, Roy sa imo. And especially pagid sa kay Fur. Yung nagapamati man subong sa ating program. Salamat, Gid. Mayang gabi sa inyo, tanan-tanan. Well, sa mga taga-Pototanda, bantayan nyo kami. Hambal nila ko, kung achiever ikaw, kung damo ka na-achieve sa kabuhi mo, hambal nila ha, damo man ka nung nga nagabutong sa inyo. May lang ganun isang speaking of butong is butong-butong. Amo na ang mga dulces ang unang panahon nga ibaklon mo na sa may sa tiyangge nga ayawan ka butong. Labog-laba ginaya mga kagay-5. Pero kanami, no? Basko gid. Thank you man sa mga friends naton diri sa may Haro. Nagapamati sila subong sa ato mga taga-Haro. Thank you so much sa inyong mga taga-Haro. The best gid. And especially gali sa mga friends naton kay Ferrer nga nagatulutamyaw sila subong nga grabe sa mga nag-aasa ko. Ang ba nila nga sirado? Ano nun? Ano na yung sirado? Well, mga kaka-5, diretso kita sa aton nga istorya sa mga gabi. Para mag-enjoy man ka mo, ano ha? Alright, sa mga tinion, namlaman natin mga kaka-5 natin. Kadamo na subong sa ginatawag natin nga relationship nga nagakaguba. Because nga, kabalo na gid sila nga may partner ng isa katao, tapos sudlan nyo naman, no? True love rates actually mga kaka-5. Sa mga kabataan natin nga nag-edad 16 to 18, infatuations pa lang na yang nabatsagan nyo palangga. Na-notice nyo sa mga edad nag-research yung mga chocolate kagina. Kung may mga kabataan kita nga 13 to 18 years old, may ara kabataan niya kung gwapa, luyag siya dayon. Kung laway, judian dayon. Hindi siya gusto. Infatuation lang na. Pero sa totoo lang mga ka-K5, ang pagigugma hindi mo ma-explain. Ang ginatawag na love, hindi mo ma-explain. Kita mo si Chris Aquino, kasi ano sa kaalam? Sa paghigugma na ganit, nagamangils siya. Because, kasi siyempre, hindi tiya perfecto. Human being lang kita. Tao lang kita nga makabatsyag sakit. Makabatsyag sa kainit sa tagipusoon. Dapat this Christmas, mga kaka-5, amat-amaton nato na kakas ang aton nga mga hatred sa aton tagipusoon. Tagang question, dira mga kaka-5, ang kabalugid ako nga may ara gidas mismo sa inyo tagipusoon nga biskan mag-inano pa kabudlay patawaron. Di ba la? Biskan ano mo na iya kahambal nga okay friend na ta pero budlay patawaron klase tao kakapoy. Ano ay hanang rason? May araman ka muna sina no, di ba? May mga kung magabala mga kaka-5 kabudlay patawaron. Hindi niyayam habang ka na nga okay lang. I-check tabi sa linya naton. Tawag ka mo di mga kaka-5. Mga kaka-5 naton, tawag ka mo di anay sa linya. May araman bala ka mo nga friend nga budlan yung git patawaron. Isa maginano. Dala lagi may caller kita sa line number 2. Hello, good evening. Hello, Machocolate. Hello. Mayong gabi. Sino ni? Si Bernard. Si Bernard. Taga diin si Toto Bernard. Taga Infante Molo. Alright, taga Infante Molo si Toto Bernard. Kamusta naman Toto Bernard? Nag-aobra si Toto Bernard subong? Yes, Machocolate. Naka-Christmas party na kamo sa inyo kompanyas. Guwapo? Wala pa Machocolate this coming December 24 pa. 24 pa? Wow! Ano ay hanang gusto mo nga mabaton nga gift sa subong nga tinuig? Something memorable Ano? Figurine? Ano? Ang
worth it bala nga. Worth it. Kung tagaan ka bisang wish list, ano bing imo nga isulat dira? Gusto ko ang pang max na bala. Pang max? Grabe. Bongga. Alright! Ang atong topiko subong Mr. Guapo sa mga I know nga may mga friends ka man, di ba la? Yes. Kadamo ka man sa mga friends. Di sa 25 din na mapahubog-hubog kagad or sa 31 ka pa mapahubog-hubog? Basi sa New Year lang ko. New Year ka lang. Oh. Para wala ubra, tanan pahuway, no? Ilas na chocolate diretso na lang. Correct. Amoy na. Well, Mr. Guapo, kay subong December, may ara ka man bala nga i-share sa akon nga biska ano mo kapatawad sa iya. Pero hindi gid siya mapatawad. May muna ka man nga friend? May ara man ma-chocolate. Anong rason bala? Yes, ma-chocolate. Anong rason bala nga hindi mo gid siya mapatawad? Ano ginobra sa imo, aw? May ara man siya maginobra nga daw hindi ko gid mabaton bala. Pero siyempre tawo lang ta kasi mabag-o man siya siguro So may mga lesson learned man guro para sa iya nga ay hindi gili tanan-tanan nga lobrahon is tsakto siya. So, basigin tuntuya ka siguro. Wala kang nilagin viral. Wala man ma-chocolate. Naglain ang buot ko siguro. Naglain lang buot mo. Dapat parang kahon mo siya kung ano ang ginalain sang buot mo. Tapos parang kahon mo man siya kung may ginalainan man sa buot sa imo. Para nga ang December ninyo maging fruitful sa pilakadlaw. Pero subang ma-chocolate daw okay man kahit daw Inchindianay na lang. Inchindianay man kasi pakanay man. Pero hindi nakit parehas ang una nga daw close kami wala. May ara ka man friend niya sa una friend yung tapos subugin nagguba niya ka. May ara gid ma-chocolate hindi maging malikawan. Tapos base ang friend mo nagapangguba agi man na. Siguro. Alright. Tisibong, ano ang gusto mo i-share kay Matt Chocolate Sibong na Christmas? Ano yung munutoon sa palaabuton nga Noche Buena, Mr. Guapo? So, ano lang higit siguro, ambal nila nga ang 500 pesos bala? Ano na? Ipagoon man namon Ay, hindi na kay Go 500 para sa akon niya. Di kung duwala ka mo guro. Sa pamilya palang daan nga namon, pila kami kabilog, 8. 8 na ka mo daan. Tapos para kaon pa. Siguro sa Noche Buena, mambag-ambag lang kami siguro sa mga pamilya. Correct. Share blessings man Correct. Mambag-ambag na lang kamo. Kung hindi ka mo mag-ambag-ambag, why again? Di ba? Importante may kita nga ginatawag nga Christmas. Crocodile. Namin ako mag-Christmas actually. Celebrate ka mo sa imo nga family sa ibang nga lugar. Di ba kung Christmas? Di ba? Yes, namin niya mag-celebrate ka mo sa ibang nga lugar sa Christmas. Pero pagka 26 may obra pa na ihan? Sa amon ma-chocolate may half day lang kami. Bali sa morning wala ka mo ya. Bali afternoon kami balik. Alright, so December 25 wala man work. Wala kami work ma-chocolate. Okay. Nami lang ba sagon nga wala work kung Christmas? Ano ginang-enjoyan mo yan, Mr. Guapo, from January to December? Ano nga tinion o ano nga bulan ang na-enjoyan mo? Ako ya bala, nag-enjoy ko bala kung Semana Santa. O, ikaw ya? Akong guro chocolate kong birthday. Akong birthday mo? Asan yung mo birthday, ha? June 24. June 24? I-celebrate ko na ma-chocolate sa San Juan. San Juan? Basa-basa gali. Ito, kadamo, gitsang nag-celebrate. Ano nga events ganing Sulay basa gali, no? June? Lang ma-chocolate. Basta daw San Juan, ina siya nga event. Alright, Guapo. Ano gusto mo wish sa imong family kung tagaan ka tiyempo subong nga maghatag wish sa ila? Ano blang hatag mo nga wish sa ila? So, wish ko lang siguro this Christmas, mas manami pagkatangamon nga banding, wala sa may napatsyagan nga malain. Importante sadya lang kami kag always lang kita. Christmas blessing. Pero nami may Christmas. Pero Guapo, si tatay mo buhi pa?
Sad to say, chocolate ara na siya sa langit. iban. Okay. So kung tagaan ka tsansa sa buong nga tagaan mo gift imo amay, ano ba lang nga gift ang ihatag mo sa iya? So siguro mahatag ko siguro ay sa car salakyan gid siguro kay handom niya ginasanguna mo. Makasalakyan siya. Nakasubo bala kong kisa. Kung lang imo gani nga handom bala, gusto mo ihatag, nahatag mo pa sa ibang nga tao, pero sa iloy mo di umatag ka sa amay mo, no? Chocolate. Kaya una sila lang taliwan. Pero tikon buhay si papa mo subong guro. Ginalagaw-lagaw mo git si papa mo, ino? Siguro, ang banding guro namon subong, hindi guro amon kumpara kung kompleto gid kami siguro. Correct. Kumbaga, hindi siya enjoyment ginatanan. Hindi siya enjoyment na ginatawag. May kulang na sa amon. Pero, kinatinguan ng mga maskit mother ko na lang siya na lang isabilin. Kinapasadya gid siya na monte, syempre family mo siya lang na isa. Correct. Importante makahatag kita kalipay sa iya kay sang wala pa kita diri ginabata ya pa lang kita. Siya man ang tinguha sa aton pagpadako, magpasadya. Correct. So ibalik naman sa iya ang iya nga kalipay nga para gid sa iya. The best. Alright, thank you so much sa imo. Among ang pinaka-the best yan, oy. Once gani nga ang imong amay, kag iloy, naga-enjoy, dapat buligan mo gina. Teka, kamusta na mga piyak balay niyo subong? Na medyo nagagawad-gahod. Nakatilapit na ang 25? Ready ma chocolate ga ginahod ga every night ga inom. Pau! Pinahubog yan. Pinahubog. Igahulat na lang sang Christmas nga magsinadya pag Kati subong, ano daan subong Mr. Guapo? Ang Dinagyang Festival is fast approaching man. Yes, matyakalin. Kanami sa syudad sa Iloilo, no? Kati after sang Christmas, sulod tayo ng Dinagyang, no? Yes, matyakalin. Oo, grabe. Unlike sa iba niyang after sang ilang festival, wala na dayon. Ato niya ay after sang Christmas, grabe nga sinadya. After sang Christmas, masulod dayon ang Dinagyang Festival 2025. Maghalabira kita, mas chocolate. Ano? Maghalabira kita. Mahalabira Iloilo kita. Amo na nami kung maghalabira-bira ka. Ote, kung maghalabira Iloilo, Dinagyang, din ka naman niya Huwag ka nagasaot sa una sa mga tribo, Sang high school life ko siguro chocolate. Ano pa tribo niyo sa una sa high school life ka? Sang that time ko is Tribo Sila. Tribo Sila. Ang Tribo Sila, ano na siya? Ano na siya nga grupo? Iya ka City High na siya chocolate. Tisubong ano ng grupo nila na? Wala lang ko idea kung ano ng tribo subong. Sa dumduman mo sa una, Tribo Silak, ikaw? Tribo Silak. Kami ito ang for grand champion sa mamutong time. 2000 ano na? 2005. So kamugali ang nag-champion sang first pa yung Tribo Silak. Tribo Silak, yes, na chocolate. Alright. Grabe, the best yan. Well, basta may gusto kay tamyawon sa mga gabi? Ginatamyaw ko lang ang akong nga family, mga friends ko, kag mga barkada. Pamati subong si Michael, si Bernard, si John, si Matthew, si John Roy, at si Ryan. Alright, katoto si Bob. Salamat, gid, bye-bye. Babatian na naman. Ay, sa natun ka caller. Ini mga lipati mag-inom sa DTX 500. D3 ba yung mga ka-K5? Kag sa mga tatay naton nga wala na nagatindog ang ila turutot. Mag-inom sa Extend Food Supplement for Men. Katalan nga wala ko natamiyaw sa itong comment section. Pasensya gid. Nagabisyo-bisyo guro itong comment section sa mga ka-K5. Merry Christmas! Advance Happy New Year! Well, sa mga K5 naton, thank you, Gid, sa inyong pagbuylog sa mo. From 9:30 to 11, nagabulos na ang ikayong lawas ni Doc Ramil Oy. Kag magabulos man na yon si K5, Madam Uzang sa programa.
letters, and music. Kanami Batsagon sa Christmas Machocolate. Thank you so much, kid. Tamiyaw si Nanay Nenfa, Tatay Mimi, Kapamati. Hello, magalisa kay Joyce Juarez. Mayong gabi kay Sir Brian, nga wapo-wapo. Nga kagwapo, hindi malampawasan sa driver naton nga gwapo sa van. Si Jacob Smith, Kayla Estrada, JC Miguel, nga pala tulog. Si Christoph Davids, nga wala ko numiga pero may miga. Kag si Enrico Ramos, nga nagpautod sa iyang buhok. Ito si Ronnie Alonte Churaya. Mga K5, thank you so much. Ako si Matt Chocolate. I'm proud to be a K5. So you can be the glory. This is your favorite radio stations. 88.7 K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang. Kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Ang combination sang extra virgin coconut oil nga ginupdan sang vitamin D3 nga ara sa D3 Bio, Sir JP, ang makahatag sang dako nga benepisyo sa mga may edad na nga maluya na ang immune system. Sila ang ginakabig na nga immunocompromised, Ang D3 Bio nga may lauric acid makahatag sa imo protection batok sa kagaw kag viruses bisan hindi mo na masaligan ang imo nga immune system. Ginupdan pa ini sang vitamin D3 nga nagaserbe nga communicator between one cell to another agud ma-regulate ang reaction sang imo nga immune system. Sa D3 Bio gina-fortify niya na imo immune system, may third immune system ka pa. Ang D3 Bio, kung adlaw-adlaw ka gayno, makaserbe sa lawas bilang innate immune system o ang immediate responder sang immune system paagi sa monolaurin nga nagapamatay sang kagaw kag viruses on site. Ginpamanan pa sang vitamin D3 nga nagasuporta sa imong adaptive immune system nga nagapanami sa pagproduce sang B cells kag T cells. Kung D3 Bio ka, siyempre may immediate and long-term protection ka batok sa mga kagaw kag viruses. Mag-amo na nga mga benepisyo, makakuha ka sang pagtumar sang gituwag D3 Bio. Hindi na kuya mag-untat inom, Sir Kevin. Kay siyempre, imagine kay hindi ko gusto makadto lang akong kwarta sa pagpabulong sa balatian ko. Enjoyin ko ya ang akon nga healthy nga lawas, layo sa kagaw, layo sa virus, kay siyempre adlaw-adlaw ko ya gainom sang D3 Bio. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang. Kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. So ang D3 Bio may ara sang medium chain fatty acids, Sir Kevin, nga sarang makabulig sa lawas pagpagwa sa mga toxins, paagi sa paghapin sa intestinal wall sa good hindi ma-reabsorb ang toxin kag ginupdan ini sang vitamin D3 nga nagapa-enhance ang ability sang imo mga macrophages manghimo sang toxin sa lawas. So ang toxin sa lawas dapat hindi magtiner sa lawas. Dapat hindi gidya. Dapat hindi magwa. Amo na nga ginbutang kita sang Dios sang mga detoxifying organs kagay sang atay, kidney, para mabuligan nato ng aton nga mga detoxifying organs, kinahanglan naka D3 Bio kita kada adlaw. Dapat D3 Bio gid kay ang D3 Bio makabulig sa pag-maintain sang healthy nga kidneys. Ginahilway sang monolaurin nga yara sa D3 Bio ang imo nga urinary tract
sa mga kagaw nga nagakos ang UTI. Nga kung pabayan, pwede magsaka sa kidneys kag mahulog sa pyelonephritis. Ang may sintoma nga pagpanalakit sang likod, sa idalom lang sa imo nga mga ribs, kag sa groin area sa mga lalaki, or ang imo nga pantog. Ini man ang posibleng nga rason nga naga-urinary incontinence ka. Bangod pati ang imo nga urinary bladder, nagluya na ka-infected na sang bakterya. Pero kung naka D3 bio ka adlaw-adlaw, ano pa ang tsansa sa mga bakterya nga makahalit sa imo nga urinary tract? Ang D3 bio puno sang medium chain triglycerides nga ginapakusog pagid sang imo nga atay paagi sa paghimo sini sa monolaurin nga nagapangguba kag nagapangtunaw sang panit sang bakterya. Amo ni ang rason nga ginakabig naton ang D3 bio, Sir GP, Sir Kevin, nga antibacterial kag antiviral specialist. Ini nga mga benepisyo ang ginpamatud-an sa mga dalubhasa sa patag sang sinsya paagi sa paghimo sa mga research kag studies. Kag ini ang pamatuod kung ano ka epektibo ang D3 bio. Kung ang problema mo kagaw ba, punjay ba, sa mga bitukon, may mga parasites, no? Or even virus, inatanan kaya tunawon kag patyon sang D3 bio. Dala ang iya nga mga derivatives kaangay sang lauric acid kag monolaurin. D3 bio lang malakas. Kung way pa kakatumar, tumar ka na adlaw-adlaw para adlaw-adlaw man ginapatay mo ang mga kagaw virus nga gasulod sa imo nga lawas. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhan. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5.
Bisan naman ka istorya ang aton basahon kag tagaan sa ang kabuhi sa programa Letters and music, stories of the heart, songs for the soul. Letters and Music. Letters and Music. Letters and Music. Kaupod si Madam Usang. You're listening to your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Good evening mga ka-K5, good evening mga ka-K5, basulit-sulit, ged. Well, tonight mga ka-K5, appointed naman si Madam Usang sa programang Letters and Music. Mga ka-K5 natin, salamat kayo sa inyong pagbuydog every night. Di ba? From Monday to Thursday yung program, nagpamatik ikaw mo kay Madam Usang. Thank you so much, kid, sa inyo tanan-tanan. Well, tonight mga ka-K5, tamyahon taanay ang aton nga mga friendship. Like sa mga taxi drivers naton, mga siga drivers, mga taxi patrollers naton yung nakatutok sa K5 News FM Iloilo. Madamong kasalamat yun sa inyong pagbuylog sa amang program every day. Oh my God! Well, sa mga gabi, mga ka-K5, medyo gamay ato ng viewers. Kiti siyempre, mamba kita bala nga ti, iba nagalagaw, tapos iba kundi hindi nagalagaw-lagaw, kikita mo sang tao subo. May mga part man diriya, nga gamay taho, pero kakina, pa-travel, kung dito kadamo sang tao, edit no, kung may ano no. Well, subong nga gabi, mga ka-K5, ginatamiyaw taanay ang mga friends naton, unahon naton, ang mga nanay kag tatay naton, yung pulo pahuway sa ilang balay. Always nakatutok, pulo pahuway sa ilang balay, kag enjoy. Well, good evening man sa mga friendship naton diri sa may Bilison. Yung nagpamati mo sila sobo. Ang taga-Sara, actually nag-hook up sila sa akon. One time, nagpakadla ako sa Doniso. Basta friend ko, bati ata ikaw. So, thank you so much, Sarah. Yung nag-tutok man diri sa akon. Salamat, kid. And sa akong technician, subong sa newsroom naton. Good evening sa inyo tanan-tanan dira. Especially naging sa mga friends naton. Yung nagpamati always, no? Sa K5 News FM Iloilo. Yotami ako man si Tuto Dex Padilla. Hi, how are you? Yotami ako man gali si Jacob Smith. Good evening. Si KL Estrada, kag si Chasey Miguel. May cup is in you. How are you? Sleep na. Basi may class pa mo tomorrow. And hello magali sa kay Sir Brian, yung nagamati si Ma'am Joy, Sir Derek, kag si Sir Matt. Yeah, how are you? Kamusta ka mo? Hi to Enrico Ramos and Christoph Davids. Nakatutok din sa K5 kasapang nga driver nga wafo. Oh my God. Kag sa mga friends man naton diri sa may Lapas. Hello. Mga Utay di family dira sa may Antique, nakatutok man sa aton. Hello, manggali sa mga staff sang BNY. Nakatutok man sila sa aton. Salamat, gid. And also dira sa kay ma'am, sa Fondidor, nga nagpamati man sa aton. There's a Triads. Hello. A Triads. Kaya Sir Dolphy, nagatutok man sa aton. Sir Dolphy, how are you? Taga-barbecuehan sa Delgado, diri mayang gabi sa inyo. Sir Dolphy, how are you? And sa mga friends man naton, diri sa may Poblacion South, Otpon, Iloilo, nakatutok man sa K5 News FM. Hello kay Ma'am Michelle, kay Nanay Nenfa nga nagpamati subong sa aton. Salamat gid. Kag sa mga friends naton giri adra sa may super nga nagpamati subong sa aton ba bag-o na da bala tinlo gid. Wow, our God, fairness. Kag sa mga taxi drivers naton nagpamati subong sa aton program. Thank you sa inyo tanan-tanan. Hello, Mangali. Happy birthday kay Dayan. Happy birthday, Dayan. How are you sa imo? Kag sa mga friends naton diri sa may Kalumpang na always nakatune in kay Madam Usang. Hambal di agnes ako, Madam Usang, kanami kabla magambal. Gana na may ata sa kabagambal, may akasang tingog ka. Oh my God.
Gusto ko man magkanta, agaling libagon lagi di si Madam Osam, pero sige lang, mulat-ulat mo nila nga. Kasi mga friends man naton, nga nagalibot-dibot, man kundi naman kamo ha, halong-halong kamo. Kay hindi lang malagaw lang kamo nga malagaw, halong man kamo always. Well, mga ka-K5, salamat gid magabalik si Madam Usang sa programa natin nga Letters in Music, only here at your favorite radio stations K5 News FM.
too. Letters and music. Kaupod si Madam Usang. You're lucky into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Mga ka-K5, good evening everyone. Kamusta naman ang aton nga mga nanay at tatay dira? Isa naman ka-letters ang basahon naton sa mga gabi. Letter nga maghatag sa kalipay sa aton. Letter nga maghatag man inspirasyon sa aton nga pagpangabuhi. Well, mga ka-K5, ari na ang isa ka-letter nga basahon naton sa mga gabi sa atong programang Letters and Music. Dear Madam Usang, tagualan ang ngalan ko nga si Marie. I am 24 years old, kag may bata ako nga 2 ka bilog. May bana ako, Madam Usang, nga taguutalan sa ngalan nga si Joven. Si Joven, Madam Usang, isa ka lalaking mahambal nga kontento lang sang ginaobra niya. Si Joven, isa ka construction worker, ang akon nga bana, Madam Usang, kag ginahambalag ko siya permi nga daddy. Kung pwede tani, mangita ka man sang iban na obra. So, ang tawganay namon sa akon nga bana, Madam Usang, daddy and mommy. Dugay naman kami nakarelasyon nga 2, Madam Usang, pero ang akon nga bana medyo matamad lang. Ang iya nga tatay, constructions man. Ginakuha siya sang friend niya nga mag-ubra sa isa ka lugar sa Palawan nga mabantay sa beach. Kagang iya na sweldo 25,000 per month. Pero hindi siya. Kaya si Joven, Madam Usang, palahubog. Kag hindi ko mag-get sa iya na attitude. Ako naman, Madam Usang, nga babae, may pangarap man ako sa akong kabataan. May ara ako kadua kabilog nga kabataan, Madam Usang, kag puro ini sila babae. Madam Usang, isa ka beses, my friend ako. Nataguon ta lang si Hana. Borders ina siya sa piyak balay namon, kag every morning makita ko siya nagatambay-tambay dira sa gwa, kag nagainom sang kape. Hambal ko kay Hana, "Hi ma'am, kamusta?" Nagkilalahay kami nga 2. Ginhambal man ni Hana ang iyang ngalan, kag akon, nagpakilala man nga ako si Marie. Madam Usang, si Hana single nga babae. Kag makita mo bala nga do, mapisan kid. Samtang nga dugay na kami nag-aambigahay, naghambal si Hana sa akon niya. "Marie, kamusta ikaw?" Ang sabat ko naman kay Hana, Madam Usang, "Okay lang ko. By the way ka namin ibala sa imo nga hair. Gusto ko matali mong paribangit Dugi-dugay na belang hair ko. Galing bigado ged. Kul pila nagabot si Joven, Madam Usang, kag ginsingitan niya ako sa tubang sa akong amiga. "Hoy, sulod! Dano ka di? Chismis?" Madam Usang, nabakala ko lang gaw. Di syempre ginsapakas ang friend mo, nanapakman ko. Kintagaan na ako ni Joven, Madam Usang, sang 500 pesos, paiguon ko sa isa ka bulan. Diskan bugas ka ni Madam Usang, hindi nakaigo mong bakal, sudaan paayhan. Diralai, nagid ako, Madam Usang. Ang ginaubra ko, nagakadto ako sa akong nanay, kag mangayo bugas. Nahuya ako sa akong nanay, pero ti wala maubra, wala mahimo ako nga mother, gintagaan nang ako, pamakal bugas. Nagamba si nanay sa akon niya, "Day, nita ka bala obra?" Madam Usang, hindi man ako makapanita sa obra kay ti kabataan ko 2 ka bilog ka babae, puro pagamay. Gagmay pa, Madam Usang. Ala ko naman ba na mapuli sa balay, hubog, permi. Halin gina, Madam Usang, sa Lunes hasta sa Biyernes. Tapos mabugtaw na siya alas 8 para masulod naman sa iya nga obra bilang isa ka construction worker. Grabe ang away namon nga 2, Madam Usang, kag nag-abot sa point na ginhanaan ako sa akon gabana sa kutsilyo. Kag ginambalan niya, "Wala ka pulos nga asawa, nami kaya lang bunoon." Madam Usang, kasakit batsagon, pero naghipos na lang ako. Abi ko ni Madam Usang nga, napamana ko na siya.
wala na ko problema. Ginamulay ako sa akon nga utod, nga ginambalan ako nga te, kung namati kila kay mama ka kay papa, wala agid nag-amo sini. Naginonsol man ako Madam Usam pero wala ako mahimo kay tapos na. Alakon nga bata nga ikaduwa Madam Usang, nagahibi perme, may allergy, nagaubo-ubo, in short may asthma. Isa ka beses Madam Usang, gutom-gutom na gid ako, pero wala ikami sudaan sa balay. Nagkadto ako kay Hana, kad nangayo sang pabor. Habal ko friend, pwede ko yan kulam sa imo 1,000. Kung pwede lang. Dayon man kuot ni Hana, kaginhatag sa akon. After 2 days, nagwa ako. Habal ko, Han, sorry gid. Wala pa ko kwarta na ibayad sa imo, kay wala bakit ako gintagaan sa akon nga bana. Madam Usang, naluoy man siguro si Hana sa akon. Kaginambalan niya ako nga, Marie, gusto mo mag-ubra? Gintulog ko siya Madam Usang, tag nag-smile. Hambal ni Hana sa akon, basta, abo ka na agwapa. Ako balwa pariban sa imo. Nakibot ako Madam Usang in pariban ni Hana ang akon buhok. Pagpuli ko sa balay, nakita ako sa akon nga bana, doon na-shock sa siguro. Kaginambalan niya ako, diin ka nagkuha sa papariban mo? Gintawag niya ako hastlo, Madam Usang. Hambal ko sa friend ko nga si Hana. Hambal niya sa ako, hindi ka da maging friend, hindi ko gusto nga maging friend ka mo duwa. Wala ka huya, diri ka lang, ano ka? May pagkabi ka? Muna ginhambal sa ako, Madam Usang. Gintulo ko lang akong bana, hambal ko, grabe ka maghambal. Pero rin sa una nga nag-asaway kita, nag-updanay kita, wala agin maginhatag sa akon. Ginhaboy ni ako, Madam Usang, sang habol. Naghambal niya na, wala ka pulos. Madam Usang, every time ang ginahambal niya sa akon nga wala ako pulos, kakapilasan ako tagipuson. Ginahagad ako ni Hana, hambal niya, sige lang, bulikan ta ka. Madam Usang, in short, nagupod ako kay Hana. Ginbilin ko akon bata sa akon iloy, ka nagupod ako kay Hana. Pagabot sa bana ko sa balay, wala ako. Pag wala kabataan, grabe naman singgitan niya. Nagkadto siya kay nanay, kag namangkot kundiin ako. In short, Madam Usang, nangita ako ubra. Pero ang ginubrahan ko, Madam Usang, hindi maayo. Kundi ang pagpicture sa akon lawas, kag baligya sa iban nga pungsod. Dako akon income, more than 80,000 to 50,000 sa sunod sang 2 ka semana. Pero Madam Usang, amo lang na, nga ginapicturan ako ni Hana sa akon nga friends, kag sa friend ko man nga Korean, kag ginasend amon sa iban nga pungsod. Madam Usang, nagsulat ako sa imo. Okay bala ini ang ginabuhat ko para masustain ko ang needs ko, kag ang needs man sa kabataan ko. Wala gidya ang akon bana nagabulig sa akon. Ginapabayaan niya ako. Amuni ang rason nga nag-amuni ako. Madam Usang, salamat sa pagbasa sa ako ni letter. Ako, si Marie. Marie, bawal na nabitin ako sa iyong letter. Pero sige lang, balikan ko ikaw later. Kay tagaan ko ikaw sa advices. Kay kapahayo as ang advice kung maayo ang ginahimo mo. Mga ka-K5, magkabalik si Madam Usang. Only here to your favorite radio stations, the number 1. Hindi ka mo maghalin. K5 News FM. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
Serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Pulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang Kampiyon Estasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampiyon nga Estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon nga Estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Madamo
Daugid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa tamo. Bisan inoon muna na white pa na maaw sa agad yung magkapto si Putsan. At siyempre ni Aramansan, Mighty C! Sigod na! Tapor, one! Hindi ka makatulog kay Marado, ha? Hindi ko na matulog. One, two, three, go! Kasi tayo pa rin sa konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Wagi. Wagi. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo.
Sa tanan ng mga staff, I love you, K5 News FM! Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Letters and music. Kaupod si Madam Usang. You're lucky into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening mga ka-K5, Baldra bitin ako sa imo letter, Maria. Well, Marty, naintindihan ko ikaw, so gamay na gid nga advices for you, Marty. Grabe man mo nga bana nga si Joven. Singitan ka pa ko yan, hindi na pwede. Actually, ang mga tao mahilig mamuyayaw, ang mga tao mahilig mangbuyayaw, ang mga tao nga feeling na maalam, feeling kabalong tanan. Pero wrong inasa. So ikaw naman ni Joven, kung palangga mo asawa mo, hindi mo pa ko yan sa damo o tao, karain mo na. Pero sa mga nanay kag tatay naton, kung mahilig ka mo pakawya sa kabataan sa mga tao sa plakadlaw, madula na sila respeto sa inyo. Mas mayong ang bata niyo estudyahon prampit sa sunod di ka mag-amusin na, mas maayo ang muna nga pag-akik. Well, Marie, para sa akon, wrong ang ginaupra mo. Siyempre, ginahimo kaya sang bold star sa ibang lugar. We can say to your earning, you have a lot of money. You earn more than sa imong salary. Medyo mo 50k to 60k per month. Dako to siya. Siyempre, bay luma ng imong lawas. Pero, wala ginamos nga hindi mabalaan. Pilakad labi mari what if no nga naglaptay mo picture. Nga nag-uba ka kit anon da mga private part mo. So, kalain man. Kasi sa pilakad labi makibot ka lang ay ma-depress ka. Kalain ma-feel ma-depress ka because nga ang ginaobra sa imo, feeling mo okay kiti you earn ka, earnings. Hindi kali manami. Pilakadlaw ma-epekto na sa imo. What if nga nalalag ko ng kabataan mo nag-edad na grade 6, grade 7, tapos dira pa nagwa ang mga pictures mo. Mama, ikaw ni, because of money. Money is a root of all evil. Mas maayo pa na nga hinahinay. Ay ti, laing diyadaan niya kung ano mo, kung ang imo ginaubara is maayo, taro. Gapangabudlay ka para maka-earn ka sang money. Why di problema sa bana, mabisang constructions na siya, earn is your money. Pero ang problema lang is palahubog siya. Why siya protect sa imo? Ikaw naman, araman sa ital-ital, because nga, di, wala kami ginakaon, tagaan ka lang 500 per month, di, natural, hindi ka nakabakas ang gatas ang bata, bisan ka pinapkin, hindi ka nakabakal. Bilang mo ang kilo sang bugas, tapos ang barubas sa presidente na tala 20 lang kuno, din ka makuha. Wrong. Diba? So, for me, Marie, stop na. Kung may nasupot ka subong, patindong da gamay-gamay nga siyanggilan anay, or baligya pa da inasal, kapara maruling mo imo kwarta. Piyakadlaw, ikaw rogyapon mawian. Diba? Digagwa ka sa mga porn site, kaya ginapictura nila imo lawas,
ginabaligya sa mga iban nga mga lahi. Siyempre, pag picture-picture, iya tidako imo income. Pero ang result pala, mayara kita tawag na cost and effect relationship. Diba sa English, mayara na cost and effect relationship. Ano ang cost? Ano bang effect sa pilahadlaw? So, mabudlaygid, Mari. So, para sa akon, dapat stop mga na imong word. Okay? Para wala ka problemahon sa pilahadlaw. Well, mga KK5, di makalipat mag-inom sang DTX Coffee Mix. May kape ka na at detox ka pa. Kaag sa mga friends na nato nga nagatulutambay sagwa sa inang balay. Good evening, everyone. Kaag sa mga friends man nato nga nagatutok subong sa K5 News FM. Oh, thank you so much, Kate, sa inyo tanan-tanan. Kaag sa mga friends man nato nga